Maayong gabi sa tanan. Maayong gabi sa tanan nga viewers kag followers sa tingog sang kaluwasan. So ari naman ang alagad sang Dios ang inyong utot kay Kristo, si Brother Vic. Liwat pahayag sang balaan nga pulong sang Dios. So, updi ako ninyo sa sininga gabi sa pagtuon kag pagpamalandong sa pulong sang Dios. So, ang verse nga pagatunan naton sininga aga, gingkuha naton sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 10. Nga nagasiling, kay kita kinahanglan gid nga mag-atubang kay Kristo sa ulihi nga mga inadlaw agud hukman iya. Kag ang tagsa-tagsa sa aton magabaton sang balos. Suno sa aton hinimuan maayo o kun malain man. Sang nagakabuhi pa kita diri sa kalibutan. Mga muyo anay kita, mga kita kaalam sa aton nga Dios. Amay nga langit nun, Diyos kalawing balaan. Tagtuga sang langit kag duta. Tag-iya sang tanang butang. Tag-iya sang amon hulam nga kabuhi. Ginoo ginadayaw kag ginamon, kag ginahimaya, ginapasalamatan. Tungod ikaw ang Dios nga puno sa gugma kag kaluoy. Ginoo salamat sining tion nga ginhatagan mo naman ako sang isa ka pribilehiyo nga ma-share o God ang imo nga pulong. Father God, patawad sa mga kasalanan nga ako nahimo as human. Ginako ko, Father God, nga ako nakahimo sa mga kalapasan kag kakulangan dira sa imo atubang. I-bless Ginoo ang ini nga gabi sa amon nga pagtuon kag pagpamalandong sa imo balaan nga pulong. Empower ako, O Dios, sa imo balaan nga espiritu nga sa diin maangkon ko ang kaalam nga langitnon nga naghalin sa imo. Tagay ko sang kaalam kag kaisog nga mapahayag, O Dios, ang imo mensahe sa amon tunga, O Dios. Ginoo, i-bless man ang mga kauturan namon nga naga-view sining gabi. Hatagi man sila Ginoo sang kaalam kapag intindi sa paghangop sa imo nga pulong. Ginoo, cleanse our heart and mind. Agud mangin ready ini Ginoo sa pagbaton kag sa mga pagsabdong pagi sa imo balaan nga pulong. Amon pangamuyo nga may pagpasalamat sa balaang ngalan ni Jesus. Amen. Song title sang aton nga topiko sini nga gabi ang paghukom ni Kristo. So basahon naton liwat no ang text nga aton pagatun-an. Amo ining sentro sa aton pagtuon karon nga ginkuha sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 10, nga nagasiling, kay kita tanan, kinahanglan gid nga mag-atubang kay Kristo sa ulihi nga mga inadlaw, agud hukman niya, kag ang tagsa-tagsa sa aton, magabaton sang balos, suno sa aton hinimuan. Maayo o kung malain man, sang nagakabuhi pa kita diri sa kalibutan. Sumathag no ang mensahe sa sininga dinalan nga nagpabalo sa aton nga tanan kita pagahukman sang Dios. No, tanan kita mag-atubang sa hukmanan. Mag-atubang sa matarong nga hukom nga mo si Kristo Jesus. Hukman niya ang tanan naton nga mga hinimuan
maayo o kun malain man. Sang nagakabuhi pa kita diri sa kalibutan. So, ang basihan sang Dios sa iya nga paghukom base no sa aton nga mga binuhatan. Sang nagakabuhi pa kita diri sa kalibutan. So diri nagatulok ang Dios sa aton nga mga hinimuan. Diri mahibaluan kung ano ang aton nga mga ginahimo. Tungod kay ang aton nga Dios makagagahom no, kag nakahibalo sang tanan, hayag kag nakita sa mga mata sang Dios ang tanan naton nga mga ginahimo. Pati ang mga ginahimo naton sa tago. No, tanan nga ini hukman sang Dios. No, wala sang may matago sa mga mata sang Dios. Nahibaluan naton kung ano ang aton Dios. No, our God is sovereign. Ruler of all, King of all kings, Lord of all lords. No? Omnipotent. Almighty God. Labing gamhanan nga Dios. Omniscient. All-knowing God. Tanan nahibaluan sang Dios. Omnipresent. Our God is anywhere. He is everywhere. Ara siya sa tanan nga lugar. Amoy ni ang aton Dios. Amoy ni si Kristo Jesus. Siya ang matarong nga hukom. Kag tanan kita pagahukman. Suno sa aton nga mga binuhatan sang nagakabuhi pa kita diri sa kalibutan. Amoy ning basihan sang paghukom sang aton nga Dios. Nakilalaan sang Dios kung sino ang may pagtuo nga matudtuod. Nakilalaan niya kung sinong tawo nga walay pagtuo. Nakilalaan niya ang tawo nga tuman sang iyang mga kasuguan. Kag ang mga tawo nga wala nagtuman. No? Nakilala sang Dios, na-identify sang Dios no, ang mga katauhan nga matutuod nga iya. Ang mga salawayon, no, ang mga walay pagtahod, walay pagtuo, walay kahadlok sa Dios, nakilalaan sang Dios. Nakilala sang Dios ang tawo nga nagahigugma sa iya. Matutom niya nga alagad. No, nakilala ini sang Dios. Gani, hindi kita makatago sa Dios. Hindi kita pwede makapakuno-kuno sa aton nga kaugalingon. Sa iban nga tawo, mahimo naton ini, pwede naton ini buhaton. Pwede kita makadaya, makalimbong sa iban nga tawo, pero sa aton nga Dios, no, hindi naton ini mahimo. Tungod bisan ang aton ginahuna-huna pa lang, nabalaan na sa Ginoo. Ang aton ginahandom sa aton tagipusoon, nabalaan ini sang Dios. No? Wala sang may matago sa aton nga Dios. Gani sa adlaw sang paghukom, no? Hukman gid kita. Suno sa aton nga mga ginahimo. Kay ginhambal pa dira gani sa Book of Ecclesiastes chapter 12 verse 14. O kon manogwali kapitulo 12 bersikulo 14. Nagsiling dira kay hukman sang Dios ang tanan ta nga ginahimo. Maayo man o kun malain, pati ang ginahimo naton sa tago.
So, amo ini ang pamaagi sang paghukom sang aton nga Dios. Amo ini ang pamaagi sang usisa o pagpamatbat ni Ginoong Jesus. Kay siya ang hukom. Kag sa iya kita tanan magaatubang. Matahag ang ining libro sang Korinto, sining ikaduhang Korinto 5:10, maatahag nga tanan kita magaatubang kay Kristo agod hukman niya. May ginilustrar diri si Ginoong Jesus diri sa libro ni Mateo kapitulo 25 versikulo 31 tubtob sa 46. Kung may mga Bible kamo dira, palihog lang ko open and then basaha palihog agud masundan ninyo ini aning gin-illustrate ni Ginoong Jesus sa adlaw sang paghukom. Agud mahibaluan sa tanan nga katawhan kung ano ang magkalatabo, ano ang mangin senaryo, no? Ano ang mangin kahimtangan sang tanan nga tawo during on the day of judgment. So basahon naton ini kag opdi ninyo ako no sa pag tuon kag pagpamalandong sini agud mahibaluan naton kung paano ang Dios maghukom. Diri sa verse 31, ginhambal dira, kung ako nga anak sang tawo magaabot na bilang hari nga ginaupdan sang tanan nga mga anghel, magapungko ako dayon sa akong trono nga harianon. Ang tanan nga tawo sa kalibutan pagatipunon agud magatubang sa akon. Dayon tungaon ko sila sa duha ka grupo. Pareho sa pagsiparar sa manugbantay sang sapat sa mga karnero kag mga kanding. Ginambal diri sa verse 33, ang mga karnero nga mo ang mga matarong ibutang ko sa akong tuo. Kag ang mga kanding nga mo ang mga malaot ibutang ko sa akon wala. Tama ka athag kung ano ang magkalatabo during sa adlaw ngang Dios maghukom. Maatahag ngang tanan nga tawo sa kalibutan tipunon agud magatubang sa iya. Si Kristo magabot bilang hari, bilang makagahom nga Dios nga ginaupdan sa tanan nga mga anghel. So tanan nga tawo pagatipunon. So amo ining mangin senaryo, amo ining magkalatabo sa adlaw nga ang Dios maghukom. Ginhambal niya, dayon tungaon ko sa duha ka grupo. Isiparar, no? Ginpanggid sa mga karnero kag sa mga kanding. Nga ang mga matarong, amo ining mga karnero, kag ang mga malaot, amo ining mga kanding. No? Ang mga matarong yara sa tuo sang Dios. Nahamtang sa tuo sang Dios. Kag ang mga malaot, nahamtang sa wala sang Dios. Ang mga malaot, amo ining mga tawo nga walay pagtuo sa Dios. Amo ining mga tawo nga walay pagtahod, walay paghigugma, wala nagabaton kay Kristo, wala nagabaton sa kamatuoran. Nagasikway sa kamatuoran. Amo ining mga tawo nga ginpakamalaot. Kag nahamtang sila sa wala nga bahin. No? Kag ang mga matarong, amo ining mga tawo nga mga matutom nga alagad sang Dios. May pagtuo nga matudtuod. May paghigugma sa Dios, matinumanon, masinulundon. Kag mahinadlokon, matinahuron sa labing gamahanan nga Dios. Amo ining ginpakamatarong sang Dios. Utod abyan, may ara kita
sang realization sa sini nga kahimtangan. Kita bala nga mga alagad sang Ginoo nga nakahibalo sang kamatuoran. Kung aton bala imagine naton ang sini nga senaryo. What if isa sa aton pinalangga sa kabuhi nahamtang sa wala sang aton nga Dios? No? Kag kita yara nahamtang sa tuo sang Dios. Ano inaayhan? Kasakit batyagon. Nga hindi kita ulop danay. Sila magasuffer sa mga pag-antos. Mahibaluan naton karon kung ano ang dangatan, no? Sa sining mga katawhan nga nahamtang sa wala sang Dios. So kita nga mga alagad sang Ginoo, dapat hindi naton pagtaguon ang ini nga kamatuoran. Hindi naton ilikom sa aton pamilya, sa aton mga abyan, no? Ang ining kamatuoran nga aton nahibaluan. Ang mensahe na hanungod sa kaluwasan. Dapat isugid naton sa ila o todabyan. Nga hindi pa ulihi ang tanan. Nga hindi pa mag-abot ang paghukom. Kay kung ara na ang paghukom, sigurado nga ang tanan hindi gid makapreparara. Agud mahangpa naton sang lubos ang ining paghukom sang Ginoo. No? Padayonon naton basa, no? Agud matulid naton ang ining paghukom sa aton nga Dios. No? Diri sa verse 34. So amo na ini ang declaration sa aton nga Dios. No? Amo na ini ang pagpahayag sang labing gamhanan nga Dios. Ginambal niya diri sa verse 34. Kag bilang hari, magasiling ako sa mga tao sa akong tuo. Kamo nga mga ginpakamaayos ang Dios nga akon amay, batunan ninyo ang inyo bahin sa paghari sang Dios nga ginpreparar para sa inyo halin pa sa pagtuga sang kalibutan. Katahom. No? Amo ini ang mga katawhan nga ginpakamaayos ang Dios. Nga nahamtang sa tuo sang aton nga Dios. Sila ini ang tawo nga matutom nga alagad sa Ginoo. May kahadlok kag may pagtahod sa Dios. May paghigugma sa Dios. Matinumanon kag masinulundon sa mga kabubuton sang aton nga Dios. Kag karon ginhatag na sang Ginoo ang reward nga para sa ila. No? Katahom kung isa kita sa magabaton sining reward nga ginahatag sang Dios. No? Kag ginproclaim, no? Ang tanan nga mga ginpakamatarong sang Dios, ginpakamaayo sang Dios, magabaton sa sini nga regalo. No? Katahom batyagon nga ginhambal diri nga kamo nga ginpakamaayo sang Dios, batunan ninyo
Oh, ang inyo bahin sa paghari sang Dios nga ginpreparar para sa inyo halin pa sa pagtuga sang kalibutan. Oh, kanami batyagon. Ginambal diri sa verse 35. Oh, kay sang gingutom ako, ginpakao ninyo ako. Sang nauhaw ako, ginpainom ninyo ako. Sang nangin dumuluong ako, ginpadayon ninyo ako sa inyo balay. Sang wala ako sang bayo, ginpabayuan ninyo ako. Sang nagmasakit ako, kag napriso, ginbisitahan ninyo ako. Dayon magasabat ang mga matarong. Oh, magasabat diri ang mga matarong sagin pahayag sang hari. No, nagsiling diri ang mga matarong. San-o bala? No, san-o bala namon nakita nga gutom ikaw kagin pakaon. No, kagin pakaon ikaw namon. Nga nauhaw kagin painom. Oh, namon ikaw. Sano bala namo nakita nga nangin dumuluong ikaw kagin padayon kanamon sa amon balay. Sano ka bala nga wala sing bayo kagin pabayuan namon? Sano ka bala nagmasakit kag napriso nga ginbisitahan namon? Ako nga hari magasabat sa pagkamatuod. Kung ginhimo ninyo ini sa isa sang akon labing kubos nga mga utod, pariho man ini nga ginhimo ninyo sa akon. So katahom, kung aton pamalandungan ang ini nga ginpahayag sang hari, ginpahayag sa aton nga Dios. Nga kung ano gali ang aton ginhimo sa aton isig katawo, kaangay nga ginhimo man naton sa Dios. So ining nabasa naton, amo ini ang ining application, no? Sang sugo ni Kristo nga higugmaon mo ang Dios labaw sa tanan, kag higugmaon mo ang imo isig katao pareho sa paghigugma mo sa imo kaugalingon. Amo na ni ang application kag action sang imo nga paghigugma. Nga sa diin gintuman mo ang sugo ni Kristo. Nga nangin mahinatagon ikaw, nangin maalwan ikaw, nangin mabinalakahon ikaw sa imo isikataw. No? Mga kaayuhan ang imo gin huna-huna. No? Nahanungod sa imo isikataw. Kung amo gali ini ang imo ginbuhat, no? Ang Dios nagakalipay. Kay kaangay lang nga ginhimo mo ini sa Dios. Kag deserve ikaw sa mga pagpakamaayo nga halin sa Dios. Nagakalipay gali ang aton Dios nga nagatulok sa aton nga nagabuhat kita kaangay sini. Kay nga amo ining ebidensya sa aton pagtuman sa sugo sa Dios. Nga kita naghigugma sa aton isig katao. Nga sa diin nangin mabinuligon kita. Amo man ni sa mga Kristohanon, kung palangga mo ang imo isikataw, ang imo pamilya, imo abyan, sugidi nahanungod sining maayong balita ni Kristo. Nga ang katawhan nagkinahanglan sang manluluwas, nagkinahanglan sang kaluwasan, agod maabot man ang ining adlaw sang paghukom,
Mag-reunion kita sa kaharian sang Dios. Hindi kita dapat magpawala. Kung ginahigugmat ang Dios, no, kinahanglan nga mag-response kita sining panawagan ni Kristo. Nga kinahanglan gid sugidan ang iban nahanungod sining maayong balita. Kabay nga kita tanan, no, nga mga nakabalo sa kamatuoran. Kita tanan nga mga Kristohanon dapat mag-perform sa aton mga duty and responsibility as a Christian. Kung ano ang sugo ni Kristo, tinguhaan naton nga tumanon kag buhaton naton. Agod ang mga kauturan nga wala kahibalo sining kamatuoran, makahibalo. Kag sila makadangat man sa kaluwasan. Kay paano sila magtuo kay Kristo kung wala sing mensahe na hanungod kay Kristo? Kung wala sang magpahayag, magtudlo sining mensahe na hanungod kay Kristo. Kaya ang pagtuo naghalin sa pagpamati sa pulong sang Dios. Gani tama ka importante kag kakinahanglanon, no? Sa presensya sa tanan nga mga alagad sang Dios, sa tanan nga mga Kristohanon, sa tanan nga mga niluwas ni Kristo. Kinahanglan himuon manaton ang aton katungdanan. Kung ano ang pagpakamaayo nga naangkon naton, maangkon man sa mga pinalangga naton. Kay diri nga mga verses nga aton ginbasa, diri naton makita kung ano ang aton nga Dios. Ang aton Dios matarong, no, alalangay, patas, wala may ginapasulabi. Kay siya nagtuman sa isaad. Nga ang mga ginpakamatarong sang Dios magabaton sang iya mga promesa. Kag ang mga tawo nga nagasikway, wala nagbaton, walay pagtuo, walay pagtahod, magabaton man sa mga pagpakamalaot. Amo inang bunga o konsekwensya sa ilang mga binuhatan. So katahom sa nangin reward, no, sa tanan nga mga tumuluo, sa tanan nga mga katauhan nga ginpakamaayo sang Dios. Sila ini ang nakabaton sa mga ginpromesa sa aton nga Dios. Amo ining kabuhi nga wala sing katapusan. Pero ano bala ang gindangatan sining mga tawo nga yara sa wala sang aton nga Dios? There is a verse 41. Now, basahon naton ini verse 41 down to verse 46. There is a verse 41. No? Nagsiling dira. Dayon, magasiling ako sa mga tawo sa akon wala. Halin kamo diri sa akon. Kamo nga ginpakamalaot sang Dios. Didto kamo sa kalayo nga nagadaba-daba sa walay katapusan nga ginpreparar kay Satanas kag sa iya mga anghel. So amo ini ang destinasyon sa tanan nga ginpakamalaot sang Dios. No? Do ano bala ka sakit nga kamatuoran. Kung kita bala nga mga niluwas sang Dios, kita nga mga ginpakamaayo sang Dios.
Pero ang aton mga palangga sa kabuhi nga nahamtang sa wala. Ano bala ang ila destinasyon? Pag-antos sa walay katapusan. No? Dito sila igatagbong sa kalayo nga nagadaba-daba nga walay katapusan. Upod kay Satanas kag sa ilang mga anghel. Hindi kita makonsensya kung kita nag-perform sa aton nga mga katungdanan. Kung sila nasugida naton sa sining mensahe sang kaluwasan, nasugida naton sang kamatuoran, hindi kita makonsensya sina. Kung nasugida naton sila. Pero, masubo ba tiyagon kung ikaw nga nakabalo sa kamatuoran, gintago mo lang. No? Gintago mo lang. Amoy ining dangatan sa mga tawo nga wala na angkon sang kaluwasan. Wala. Nagbaton kang nagtuo kay Kristo. Ang ila destinasyon, amoy ining impyerno. Pag-antos nga walay katapusan. No? Amoy ini ang ginpahayag, no? Sang hari. Nga dito sila ihaboy sa walay katapusan nga kalayo. Kay naghambal dire ang hari kay sang no, gingutom ako, wala ninyo ako pagpakauna. Wala ako ninyo ginpakaon. Sang nauhaw ako, wala ako ninyo ginpainom. No? Sang tumuluong ako, wala ako ninyo ginpadayon sa inyo balay. Sang wala ako sang bayo, wala ninyo ako pagpabayoi. Sang nagmasakit ako, kag sang napriso ako, wala ako ninyo pag bisitahi. No? Dayon magasabat ini mga tao sa wala sang Dios. No? Ginoo. No? San o bala? No? San o bala nakita namon nga gingutom ikaw kag wala ka namon ginpakaon? No? San o bala nga nauhaw ikaw nangin dumuluong, no? Wala sing bayo, nagmasakit kang napriso, nga wala ka namon pagbuligi. No? Amoy ini ang ilaman nga sabat. No? Nag-complain man ang ining malaot nga mga tao. Pero ang hari nagsabat diri. No? Kag ako nga hari magasabat sa pagkamatuod. Kung wala ninyo pagbuligi ang isa sa akon labing kubos nga mga utod, pariho lang ina nga wala man ninyo ako pagbuligi. So mo ini, kung kita nga wala tay pakialam sa ibang nga tawo, wala tay concern, wala tay kabalaka, may kwarta ka, may kaya ka, pero nangindalok ikaw sa imo utod nga nagkinahanglan sa imo bulig, tanan ina nakita sang Dios. Nabalaan sang Dios ang tanan nimo nga mga binuhatan sang nagakabuhi pa ikaw diri sa kalibutan. Hayag sa mga mata sang Dios. So kung amo ina ang imo ginbuhat sa imo isikatawo, ang hambal diri sang hari, no, kaangay lang nga mo man ina ang ginhimo mo sa akon. No? Kung naghimo ikaw sang kalainan sa imo isikatawo, no? Hindi lang sila ang imo ginhimuan kundi ang Dios. Kung ginpakamalaot mong ibang nga tao, kaangay lang ang ginpakamalaot mong Dios. Kung wala kay paghigugma sa imo isikatawo, kaangay man nga wala kay paghigugma sa Dios. Rason nga ikaw pakamalauton sang Dios. Kag diri sa verse 46,
No? Naghambal diri ang hari. Kag ini sila pahalinon, kag silutan sa walay katapusan. Pero, ang mga matarong hatagan sang kabuhi nga walay katapusan. So, amo ini ang aton nga Dios. Amo ini si Kristo ang matarong nga hukom. Kung siya magpamatbat, hindi bias. Oh. Alalangay. Equal. Wala may pinasulabi. Kaya ang Diyos nagabasi sa imo nga binuhatan sang nagakabuhi pa ikaw diri sa kalibutan. No? I hope tanan kita nga naga-view, naga-pamati sa sini nga pagpahayag sa pulong sang Dios. I hope may ara kita realization sa sini nga gabi. I hope na usisa ta aton kaugalingon. Kamusta ang aton relasyon sa Dios? Kita nga mga Kristohanon, hibaluon naton ano pa ang aton kakulangan. Agod, matadlong naton, makayo naton, kag mahimunaan naton kung ano ang aton kakulangan sa Dios. Ang ining mensahe sa sining nga gabi, naga-remind sa aton tanan nga dapat kita nga mga Kristohanon padayon sa pag-alagad nga matutom dira sa matuod kag buhi nga Dios. No? Kag ang mga tawo ang nag-view sa sining nga gabi nga wala pa nakadangat sa kaluwasan. It's about time, utod abyan, nga magpalapit ikaw kay Kristo. Tuuhi kag batuna si Kristo bilang imo Dios kag manluluwas. That's the time nga maangkon mo ang imo relasyon sa Dios. Kaya mo ini ang ginpahayag sa Juan 1:12. Ang bisan sino nga nagbaton kag nagtuo kay Kristo, hatagan niya sang kinamatarong nga mangin anak ikaw sang Dios. Abyan himua ang ini nga desisyon samtang buhi pa ikaw sining kalibutan. Tungod hindi naton mapatod san o magbalik si Ginoong Jesus bilang isa na kahukom. E ginhambal gani sa Mateo 24:36-44. Parte sa oras sa kun adlaw sa pag-abot ni Kristo, wala sing may nakahibalo. Bisan ang anghel sa kalangitan o kung ako nga anak sang Dios, kaya ang nakahibalo ang amay gid lang sa langit. Gani mag-andam kamo kita kay sa adlaw nga wala naton ginpaabot, ang anak sang tawo mag-aabot. I hope manginhanda kita sa tanan nga tion. Kay bisan pagani si Mr. Kamatayon, hindi naton mapatod saan mag-aabot sa aton kabuhi. Gani mangin preparado kita tanan utod abyan. Dapat manginhanda kita tanan. Agod kung mag-abot man si Kristo, preparado na kita sa pag-atubang sa iya. Ang himuon lang naton, padayon kita nga magtuo, magsalig, kag mag-alagad kay Kristo Jesus. Let us pray. Labing gamahanan nga Dios, salamat sa sining pulong nga amon nabatian sa sining nga gabi. Salamat o Dios sa kamutuoran nga ikaw magabalik hindi sa pagluwas kundi sa paghukom na sa amon tanan. Buligi kami, Father God,
nga mag-surrender sa amon kabuhi dira sa imo. Nga manginsigurado kami nga hindi kami may impyerno kung kami magpabilin kay Kristo. Kami magtuo sang hugot sa among tagipusoon. Kag ang amon pagtuo na sentro gid lang kay Kristo Jesus. Buligi kami o Dios nga magpabilin nga mangin malig-on ang amon pagtuo sa iya. Father God, salamat gid sa imo mensahe nga amon nabatian sini nga gabi. Salamat Lord sa kaalam kag kaisog nga ginhatag nimo sa akon. Salamat sa empowerment sa Holy Spirit o Dios nga nag-lead kag nag-guide sa akon nga mapahayag gid Ginoo ang imo mensahe sa amon tunga. Pakamayuha o Dios ang tanan nga naga-view, ang tanan nga naga-follow sa tingog sang kaluwasan. I-bless ang ila kabuhi kag ang ila panimalay. Tanan kami Ginoo isaha sa imo pagpakamayo. I hope maabot man ang paghukom. Tanan kami maga-reunion sa imo ginharian upod kay Kristo Jesus. Amon pagampo nga may pagpasalamat paagi sa matamis nga ngalan ni Jesus. Amen. So, Madam Ugid nga salamat Brother Vic sa mensahe sa subong nga gabi. So, padayon kita no sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. May pa nga sa pag-live namon liwat aran sa gihapon ko. So, Madam Ugid nga salamat sa inyo sa pagsunod sa tingog sang kaluwasan. So, ilang piyesta